Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Si Anay Negros Occidental 3rd District Congressman Albee Benitez ang ginapaabot nga magapadulong sa COMELEC-Bacolod buwas nga adlaw para mag-file sa iyang transfer of registration. Yaring report. Abril 10, 2021 sa isa ka pagtililipon sa mga negosyante sa Talisay City, iniangin buyan nga statement ni Anay 3rd District Congressman Albee Benitez sa piyak sang pagpanghangkat sa iya nga magpapili bilang alkalde sa Bacolod. As of today, I am keeping my options open. But it is because of not the glamour of the position, not because of the prestige or authority that comes with it. It's probably because of what people see and what people have mentioned earlier today, that maybe it's about time something different should be. Kaina, nagwa ang sugilano naging kumpirma naman ni Vice Governor Jeffrey Ferrer nga magapadulong buwas sa COMELEC sa Bacolod si Benitez para magsaylo sang iya nga registration sa Bacolod. Suno kay Ferrer, antes ini nag-sponsor siya sang panyaga sa Kapitolyo nga updan sang pila ka mga opisyal. Sundan ini sa pagpangamuyo sa San Sebastian Cathedral antes magpadulong sa COMELEC si Benitez. Tapos panyaga, diretsyo na kami. Mas kanto pa ka mo sa simbahan kung COMELEC? Why na, Anay, magpupiling salbo lang na simbahan, di tayo naka-pray at boss. Sa kilid sa Bacolod City Government Center, may nabutang man nga tarpaulin nga Albee for Mayor kag Vice Governor Jeffrey Ferrer para sa pagka-busy alkalde. Suno kay Ferrer, may duha pa siya ka semana para magdesisyon kung bala masaylo man siya sa iyang registration sa Bacolod. Ang transfer of registration ang ginahimo sang isa ka persona kung magsaylo na siya sa lugar kung diin siya magaboto. Pero ini ang subject pa sa notice, hearing kag action sa Election Registration Board. Hindi makapapili nga kandidato sa isa ka lugar ang isa ka persona kung hindi siya registered voter sang amo nga lugar.